Financial assistance para sa mga biktima sang sunog sa Barangay Taal, Molo, hingagawon nga marilis subong nga semana. Dugang nga bulig sa mga biktima, padayon nga nagadagsa. Inigin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Tubtob subong nga adlaw na lang magatinir ang mga nangin biktima sang sunog sa evacuation center nga ginpahamtang sa Iloilo City National High School. Ginpanagtag na sang Department of Social Welfare and Development sa mga biktima sang sunog sa Barangay Taal, Molo ang 1,587 pesos nga balor sang dignity kits nga nagaunod sang underwear, chinelas, t-shirt, toothpaste, toothbrush, pin lights, habon, towel kag shampoo. Nagpanghatag man sang sleeping kits nga nagabalor 844 pesos .50 sentimos nga nagaunod sang isa ka moskitero, isa ka banig, duha ka habol kag isa ka malong sa 33 tanan ka mga pamilya. During validation, araman sila, kag ginhatagan ni naton sila nga sila sa may evacuation center. So dito kag happy man sila nga nakabaton sa nga aton nga mga boxes. Tagsa ka dignity kag sleeping kit sarang makaakomodar sang 5 ka mga miyembro sa kada pamilya. Wala naman nakapanagtag sang food packs ang DSWD Region 6 bangod sa Numan sa City Social Welfare and Development Office. Bastante ang mga food packs halin sa ilang nga talatapan. Pag percentage nga barangay ang concern kag affected, automatic ara pa lang na sa level sa LGU. No? Unless pang malawakan na gid pila ka provinces dira nagasulod ang aton nga office. Makabaton sang 5,000 pesos sa mga partially damaged nga puluyan, samtang 7,000 pesos naman sa mga totally damaged. Sa subong ginaproseso na sa City Hall ang financial assistance kag ginahingagaw nga marilis gilayon. Aton nga city government ginapa-fast track ang subong if possible subong adlaw. So on process naman siya, ma-wait na lang kita sang further nga advice. Nagahingyo naman sang bulig ang mga biktima nga kung pwede mahatagan man sila sang materyales agud liwat nga makatukod sang ilang mga puluyan. Amat-amat na nga nagakadto mga evacuees sa ila sinitag sa mga himata kag didto sila anay temporaryo nga magatinir tubtob nga makapatukod sila sang ila sini bago nga puluyan. Said Daryl, kamusta naman ang kaimtangan or balatsyagon sa mga nabiktima sang sunog? Ilabi na nga tubtob subong na lang gid sila dira sa mga evacuation centers. Base man sa impormasyon nga amo nakuha, bastante ang food packs nga ginpanagtag sang CSWDO sa mga nangin biktima sang sunog. Kag kagina, natigayo na nga mahatagan sang financial assistance ang mga nangin biktima sang sunog kag ila ini nga pagagamiton nga iban para mapatukod ang ila sini mga bag-o nga puloy-an. Kag syempre nagapahanumduman ang aton nga CSWDO nga kuntani hatagan man liwat sang bulig ang aton sini nga mga biktima sang sunog. Ilabi na ang mga hardware nga mga materials nga ila sini pagagamiton para sa pagpatukod sang ila bag-o nga mga puluyan. Said Babay, padayon lang kita magbinuligay kag hindi gid madulaan sang paglaom nga makabangon liwat. Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.